second portion. Di kalidad, kag madalog nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes pitsa 20 na bulan sa Disyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Halit sang bagyong si Odette hindi maagwanta. Di hamak ang nagantos sa sor nga bahin sang probinsya. Tubtob niyan si Presidente Rodrigo Duterte wala pa sang i-endorso nga kandidato sa pagka-presidente. Samtang wala pa sang mando nga total ban sa mga palupok. Pilay na sang aton talakayon karon nga aga. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Philippine Standard Time las 6:37. Alin sa bulan sang Enero tubtob manug takop na ang tuig 2021 ang Pilipinas nagapaabot ini hindi magnubo tag 20 ka bagyo nga nagalaslas sa pungsod kag ang ulihing mga bagyo nga nag-igo sa pungsod naglapaw sa probinsya sang Negros Occidental. Karon iya ang bagyong si Odette ang ginsintro niya ang probinsya gid sang Negros Occidental nga labi nga naapektuhan sang bagyong si Odette. Grabe ang halit niya dito sa siyudad sang Kabangkalan, siyudad sang Sipalay, Hinubaan, Ilog, Kawayan, kag pila pa ka mga lugar nga hinaplit ni bagyong si Odette. Bangod sini, puwerte. Ang report kahapon kakulang sa supply sang tubig, nagaproblema ini, nagapanguna nga pumuluyo nga problema dito sa Kabangkalan kung pamatian ta si Mayor Pedro Saico. Sos niya, grabe niya ang natabo ang tanan nga mga refilling stations, bangod ang electric motor nagkalaguba na piktuan, porte ang kakulang sang tubig. Terrible, no? 7 ka persona nagkalamatay, samtang anom pa ang missing. Dito man sa Kabangkalan, porte ang baha. Dito sa Hinubaan, naghalapay, porting ihalit sa aton mga pananom. Ang masunod sini, amo ang ginatawag gutom. Diha makabalay ang nagkalawasak, diha makabalay ang nawadaan atop. Amo ini ang halit. Sa bilog nga Pilipinas, mga 169 nang nagkalamatay, mga 50 puko mas minus ang missing bangod sa bagyong si Odette. Puwerte. Tiyan mo nga nag-alukar na. Bilyon naman ang inalukar sa gobyerno. Kaltason ini. Sa budget para sa COVID-19, agod idulong ang bulig. Tiyang presidente ganiya, magasakay sa aeroplano, magalibot sa mga lugar nga nahalitan sang bagyong si Odette. Amo ini siya ang porte kasakit amo gani
nga aton mga kauturan dito sa SOR, Norte kag iban pa nga nahalitan, gapangabay gi kita nga kung may sulusobra kamo, dulungi man sang bulig ang aton mga kauturan nga naigo sang bagyong si Odette bilang sa espiritu na lang sang Paskwa. Masubo ni nga Paskwa para sa ila, pero mahagan-hagan ang ginabakyag nila kung may ara nga nagabulig sa ila, may ara nga nagadulong sa ila sang anuman nga bagay nga makapamulumagan sang ila balatyagon. Amo nagapanawagan kita, buligin ninyo kung may sobra kamo, kag kung wala kamo lubos na litan sang bagyo, idulungi man. Bulig ang SOR nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Dihamak ang tanan nga mga daan nga sin, tanan nga mga kahoy sa balay kapon, urot gid, no? Wala ta mahimo, anon mo na? Ga kadtos balay mo, ga ayo, ga hilibion, wala na atop, wala na balay nga istaran. Kasakit-sakit batyagon bala? Amo na kahapon nga nag-aabot sa balay, wala, di ko magwa. Kaya daw kasakit, batyagon o. Ang ako lang yati, ihatag na tanan nga ara pa da. Daw kalain bala. Halos daw, amo na nga wala ko namati sang mga ibubunot. Tila kaya daw, hindi naton magwanta. Na hindi ita mabaton bala. Tanon mo na. Wala man kita basulon, bagyo niya mo. Yan niya sa kinaugali. Wala niya ginuod. Kada tuig, gaabot ini siya. Natabuan lang nga sa katapusan nga bulan kag Disyembre pa naman amo ang paglaslas ang bagyong Odette sa aton mga kauturan dire sa probinsya sang Negros Occidental. Pero katulad sa nagliligad sa bagyong Yolanda, nagapati kita ang Negros Occidental magabangon. Amo na iya ang Ilonggo. Amo na iya ang hiligayno naton nga pagbinatasan. Bisan ano nga kalamidad, sigurado ako magatindog kag magabangon kita liwat. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasai 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why every day nag-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up. Standard time lasais 49. Wala sang kamaturan ang may total ban sa mga palupok. Na ginalubaan man ang mga negosyante sang palupok. May araya si Presidente Rodrigo Duterte kadumdum kamo nag-isyo sang Executive Order 28 sa tong 2017 nga limitahan lang ang paggamit sa mga palupok. Wala iya sang total ban. Suno sa kapulisan, wala pa sang mando gikan sa mataas nga punuan sang PNP nga nagapalayag nga may total nga pagdumili sang palupok.
apang may ginatugutan kag may ara lang nga wala ginapanugutan sa pagbaligya sa palupok. Kaya daw nagbatsyag kakulba ang pila ka mga negosyante nga mabuhi-buhi lang sila sa tiyon sa Disyembre sa pagbaligya sa palupok. Ti kundi itutal ban mo, ti kundi ang aton mga kauturan nga patubas ni mga palupok kag ang manugbaligya medyo huy-huy pako mo amo lang ning isaligan mo nga makabuluganan siya ka kag maghappy man ang pamilya mo pitsa 25 kag 31 basta hindi lang kita magbaligya sang sobra ka makahalalit nga palupok. Ang mga kapulisan nag-release na sang mga ginapanugutan lang sa tion sang bulag tuig kag ang ipagamit lang amo ang ni mga baby rocket, bawang, El Diablo, Judas belt ay ning mga sky rocket kag small rocket kag ang pipila kag ginadumilian ipagwaon man sang mga kapulsan. Ginasulit naton wala sang kamaturan nga may total ban sa palupok. Action Radio Philippine Standard Time las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko
kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi. Sais. Wala pagid. Tubtub niyan sang may napilian si Presidente Rodrigo Duterte kung sino ang iya sini nga i-endorse nga presidente sa tuig 2022. Siling kahapon ni Senador Bongo, ato balang nag-withdraw man sa iya kandidatura, siling niya kung sino ang pilion sang presidente, upod ako. Believe ko ni sila nga duwa mo. Porting relasyon nila. Ma-withdraw ang isa, withdraw sila nga duwa. Kung sino ang pilion sang presidente, upod si Bongo. Siling ni Bongo, siling niya ginapanilagan kag gatuon na presidente subong sa mga background sa mga presidente, kag kung sino nga presidente, nga pagpungko iya padayonon ang iya sininapundar na kag ang mga plano sang iya administrasyon. Silang ni Bongo kapon niya, hindi ba ko kambal kung sino ang iya, hulaton ko lang kung ano ang iya mangin desisyon. Nya posible, hindi man malabutan da suntuig, base malang kon magdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte kung sinong iya suportahan. Siling nigo ang suporta ni Presidente Rodrigo Duterte may mabulig man sa kandidato. Sa pagka-presidente, kung iya ini publiko ipalayag ang iya sini suporta. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo.
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Na nga kay Toto Chua. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamud balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,